sa Bai City, ang Bai City Fellowship Baptist Church. Nagapasalamat kita sa Ginoo tungod sa kayunan nga ginhatag niya sa aton nga makapadayon kita sa pagpamalandong sang sulat ni Apostol Pablo sa kay Tito. Karon isa lang ka bersikulo ang aton pagpamalandungan. Kag nagatudlo ini nanungod sang ginatuwag nga heretic, isa ka false teacher, kung ano ang characteristic sining false teacher or false teachers. Diri sa Tito 3:11 aton mabasa ining mga pulong sa Ginoo. Nga nahibal-an mo nga ang among tawo nagtalang kag nagapakasala, siya gin tagudilian sang iya kaugalingon. Kabayang Ginoo, abyan magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton gin basa. Ano karon ang kahulugan sa sining nga bersikulo? Nanungod sining heretic, sining false teacher, mga manugpatalang nga mga tao nga nagagamit sang pulong sang aton Ginoo sa ilang mga pagtudlo kag pagpahayag sang ila mga panghuna-huna. Mga panghuna-huna nga supak kontra sa bug-os nga ginbugna o kon ginpahayag sang Dios pinaagi sa mga matarong kag Diosnon nga mga tao dito sa Old Testament kag sa New Testament. Si Apostol Pablo subong isa ka batid nga tao sa pagtulunan sang mga Hudiyo ang nagatudlo sang ginatuwag Torah o kon kasuguan nga ginhatag sang Dios pinaagi sa kay Moises, naglaragway sang heretic sining mga manugpatalang. Ano sila nga say sa mga tao? Una, sa sining una nga bahin sining nga bersikulo nga nahibaluan mo nga ang among tao nagtalang. So may una, perverted, kag warped, nag-twist, na panguna-una. Ila gina-twist ang pulong sa Ginoo. Amo ina ang paglaragway gani ni Pedro sa sining mga klase sang tao. Diri sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, nga nagasiling sa bersikulo 16 nga nagahambal sinisubong sang ginahimo niya sa tanan niya nga sulat. May iban nga mga butang sa ilam nga maiwat hangpon nga ginapatiko, ginatwist, ginawarp, ginapervert sang mga di maalam kag mga mahuyang sa ila kaugalingon nga kalaglagan, subong sang ginahimo man nila sa iban nga kasulatan. Siling sang balaan kasulatan, ini nga mga tao ilagin patiko ang pulong sang aton nga Ginoo. Ini nga mga tao kun aton usisaon, mga tao nga wala sing kahadlok sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo nga may authority, ila nga ginpatiko kag nga sila na ang may authority abi, no? Ining ilang nga ginhimo dire, ilang ang word sa Grego abyan striblo or plastos, ginapatiko do plastic. Inang word nga plastic naghalin sa plastos nga ang kahulugan mabend, mapataas, no, mapatiko. Ang pulong sa Ginoo ila ginapatiko nga tungod sina ila nga gintingwaan nga mapalutaw ang sayop nga mga pagtulunan. So they are perverted and warped in their thinking and brain. Ikadua,
They are not merely perverted and warped in their thinking, but they are also proud and wicked. Sa ikaduha nga bahin sa sini nga bersikulo. Siling diri nga ini nga mga tao, mga bugalon, mga tao nga nagapakasala. Ang ilang sala, ang gamot amo ang ilang pagkabugalon. Dili sila masiling naton nga nahimong inosente o ignorante sang kamatuoran. Nakabati sila sang kamatuoran. Pero tungod sa ilang nga bugal, ila ginpatiko ang kamatuoran kag nahimo na ini nga butig. Ila ginapatalang ang mga tao. So they are proud and wicked. And then ikatatlo sa katapusan diri nga bahin sang Tito 3:11, siya gintagudilian sang iya kaugalingon. So this person, this heretic is already punished and thus hopeless. Wala na gid sang paglaom para sa iya. Kay una, iya ginsikway ang kamatuoran si Ginoong Hesus. Kako ng tao magasikway sa persona, sa pagka-Diyos, sa pagka-Ginoo, sa pagkaagalon, sa pagkamakagagahom ni Ginoong Hesus. Wala na sang paglaom para sa iya. Amo ina ang isa sang masubo nga mga hitabo nga ang tao giyagin sikway ang manluluwas, ang kahigayunan nga kuntani siya makaangkon sang kaluwasan, sang kasiguruhan, kag sang kabuhi nga wala sang katapusan. So the heretic, the false teacher, amo ini, he is perverted and warped in his thinking. He is proud and wicked in his intentions. And he is punished and hopeless in his future. So si Tito hindi na kinahanglan nga iya padayunon ang pakiglantugi sa sini nga say isang tao. So madamo karon sa mga tao nga masiling naton sila mga heretic, mga false teachers nga nanamian sa pagdebate o kung sa pagpakiglantugi kung sa Cebuano pa. Sa tapos nga imo ginpahayagan sang kamatuoran, kaisa o kung kaduha, hindi ka na magpadayon kay futile, foolish, no? Ang panahon nga ang kaygiyunan kag ang imo aksyon nga gahin o kon hatag agod nga madala kuno abi siya. Once isikway niya ang kamaturan abyan, wala na sang deliverance. Hindi ba nagsiling si Jesus, ako amo ang dalan, ang kamaturan, kag ang kabuhi, wala si bisan sino nga makakadto sa amay kung hindi pinaagi sa akon. Once isikway niya ang dalan, manglaktod siya pero hindi siya kaabot sa iya destinasyon. Once isikway niya ang kamatuoran, mahimo siya nga ginpatalang o nagtalang kag siya wala gid sang kahilwayan. Ikatatlo, once isikway niya ang kabuhi, siyempre wala siya sang kabuhi. Kag amo ina ang masubo nga dangatan sa mga tao nga nagsunod sa sayop o kung hindi matuod nga mga pagtulunan. Sila mga tao nga ginpatalang sa sining mga heretics o false teachers who are perverted and warped in their thinking, who are proud and wicked in their intentions, who are punished and hopeless in their future. Salamat sa Ginoo na ikaw, matuod nga Kristohanon, kag ako, nakadawat, nakabaton kay Kristo, may bulahan, kag may masanag kita nga palabuton, dira kay Kristo.
Diyos nga balaan madamo gid nga salamat sa imo nga pulong. Madamo gid nga salamat sang kayunan nga amon gin alot o kon gin gahin para nga matudlo ining balaan nga kasulatan. Ikaw lang, O Diyos, ang magapakamaayo sa mga nagapamati sini sa mga nagkalain-lain nga mga radio stations dira sa Negros Occidental. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesus amon ini nga ginapangamuyo, kabay pa. Nairel, salamat gid sa imo nga pag replay sining aton nga program karon. Akon nga pagpangamusta sa kay Elizabeth Amantoy Himoto nga naghatag sang iya nga comment. Kung mahimo, inyo ma-share ini abyan kamo nga pamati sini after sa sining pag-post na kon kag makabulig kamo sa palapnag sang maayong balita ni Kristo Jesus. Madamo gid nga salamat. No greater love is known.